Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Desyembre 21, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kagkaroon sa aton na mga headliners, una sa balita lokal. Bacolod, bastante sa quarantine facility. Syudad sang Kabankalan, wala sang lockdown. Sa mga nagapanguna nga balita national, pulis nga nagpatay sa mag-iloy sa Tarlac, hindi paghatagan sang proteksyon na sang presidente. 20 million Pinoys makabenepisyo sang COVAX vaccine sa 2021. Kag sa aton balita ay international, ay Canadian Prime Minister magapabakuna man sa tuwa mismo sang publiko. Sa aton balita sports, national athletes ay ginapa prioridad nga mabakunahan sang vaccine batok sa COVID-19. Kag sa aton balita ay entertainment, Zanjo Marudo ginpanginwala nga magkarelasyon sila ni Angelica Panganiban. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginklaro ni Mayor Pedro Zayco Jr. nga wala sang matabong nga lockdown sa syudad sang Cabancalan. Ini ang ginpahayag ni Zayco sa committee meeting sang sangguniang panlungsod kay nasang aga. Ginhimo sang alkalde ang pagklaro bangod sa madamo nga huring-huring nga ang syudad baga patuman sang lockdown. Suno kay Zayco, wala sang lockdown apang padayon ng pag-implementar sang istrikto nga pagsunod sang social distancing, paggamit sang face mask kag face shield sa pampubliko nga lugar. As of December 20, 2020, tatlo ka mga local stranded individuals ang bagong nga kaso sang COVID-19 kag nagdala sa kabugusan nga 15 ka mga active cases, 511 ka mga confirmed cases, 489 ka recovered kag 7 ang napatay. Sa dugang nga balita lokal, kumpiyansa si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Anelias Jr. nga mabasura sang Office of the President ang kaso nga ginpasaka sang nipahalin nga abogado sang Provincial Legal Office kung PLO nga si Attorney Ernie Magaspag. Suno kay Anelias, wala sa mabakod nga ebidensya ang akusasyon kag magkabig lamang nga isa ka pagtimalos ang ginhimo ni Magaspag. Dugang pa ni Anelias, nagpadala na sila sang sabat sa Malacañang kag nagahulat sang desisyon. Ginpanindugan ni Anelias nga nag-agi sa insaktong proseso ang mga ginaakusar ni Magaspag bangod ila ini ginatun-an sang maayo antes desisyonan. Si Magaspag ang nagpasaka sang kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct kag gross and excusable negligence batok sa gobernador bangod sa pag-appoint kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee kag disbursing officer. Suno kay Magaspag kasandig sa rules ng Commission on Audit kag Government Procurement Policy, klaro nga ginadumlian ang disbursing officer nga mangin miyembro sang BAC bangod makabig ini nga paglapas sa rules and regulations. Ginpasaka ang formal complaint sa tung Hulyo 27, 2020 with urgent motion for immediate preventive suspension. Nakafile naman kami answer. So, di sa in-attach siya to, di wala man to siya ebidensya prove na may irregularities ng mga ginapang-issue nito. Gina-review mo na naman ganun in accordance sa lagi. Ginpadala na sang sulat sa Provincial Legal Office kung PLO si Provincial Treasurer Attorney Amy Grace Bolivar agud ipatag kung may epekto
sa availability sa importante nga mga dokumento ang unauthorized nga pagpagwa sa mga official documents halin sa iyataltapan sa tong Nobyembre 27, 2020. Sunod kay Provincial Legal Office Attorney Alberto Nelias Jr., ini ang kabahin sa gihapon sa ginapatagay nga preliminary investigation. Dugang pa ni Nelias, ilaman padalaan sang show cause order ang job order employee nga amo ang naaktuhan nga nagapagwa sa mga dokumento kag imbestigahan kung ini ang may salabton o kung wala. Mismo si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang nakaakto sa GO nga nagapagwa sa mga dokumento pareho sang summary of receipts kag 2016 collection reports. Sa sabat ni Manny Anay Provincial Treasurer Nilda Generoso sa ginpadala sa iya nga show cause order, iya ginpanindugan nga wala siya sang kahilabtanan sa natabo. Si Generoso ang nagretiro nagligad nga bulan pila ka adlaw antes matabo ang plano nga pagpagwa sa mga dokumento. So, nagpadala na kami to correspondence kay Attorney Bolivar. If ang missing documents na bila will impede her functions as provincial accountant. Kung if she will reply in the negative, wala man lang kung wala man lang kaso. Pero yan naman ang namin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Legal Office Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iban nga balita, lokal ginpasiguro ni Councilor Renisito Novero nga mayara sang bastante nga quarantine facilities ang syudad sa pihak sang hinali nga pagdamo sa mga locally stranded individual o kun LSI nga nagapalauli sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Novero, wala naguntat ang iya komitiba sa pagpreparar sang 19 tanan ka mga eskwelahan nga mo ang ginagamit bilang pasilidad sang syudad. Dugang pa ni Novero, magluwas sa pagpreparar sa mga bulutuan padayon man ang trabaho sang DPWH angot sa gindugang nga mga isolation facility sa Barangay Alihis, lakip na sa evacuation center sa Vista Alegre bilang preparasyon in kaso gidman nga matabo ang ginakabalakan sang DOH nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 pagkatapos ng Christmas holiday celebration. Ginalauman ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang kooperasyon sa Bacolod pagi sa pagsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Suno sa BC Alcalde, ang ginhimo o kuna suno kay Familiaran ang ginhimo sang alkalde nga pagsuspend sang curfew sa Disyembre 24 kag 31 ang wala nagakahulugan nga mangin kampante na ang publiko angot sa problema sang COVID-19. Dugang pa ni Familiaran ang ginhimo sang syudad isa lamang ka konsiderasyon agud nga mahatagan sang ligwa ang pumuluyo nga makaselebrar sang naanda na nga tradisyon apang dapat nga mayara sang nagakaigo nga paghalong. Liwat man nga ginhingyo sang syudad ang kooperasyon kag bulig sang tagsa ka mga opisyales sa barangay agud sa pagmonitor sang ilatag sa mga lugar. Sa piyagabahin, ginapilar man ni Familiaran sa tanan nga mga sumilimba o kung mga nag-a-attend sa Misa de Gallo nga kung mahimo, hindi magkalipat sa pag-obserbar sa ginapatuman nga social distancing protocol, ilabi na sa mga individual nga hindi mahatagan sang tsansa nga makasulod sa simbahan. Isundon ginaton ang mga preventive measures. Mapakuha lang ta sa mask shield ka kung makaon ka. While nagkaon ka, it is better nga may social distancing ka. 2 meters ang ako nyo ganun yung action art nga recommendation. Sa katapusan nga balita lokal, maayo nga balita, ginkilala ang Aksyon na Radyo Bacolod bilang nagapanguna nga AM station sa syudad sang Bacolod sa 4th quarter sa Nielsen Survey subong nga 2020. Ang Aksyon na Radyo nakakuha sang 40.10% nga share, ginsundan sang Bombo Radyo Bacolod nga nakakuha sang 38.70% nga share. Ang RMN Bacolod nga nakakuha naman sang 14.50% nga share. Super Radyo DYSB 1179 Bacolod nga nakakuha sang 4.70% share. Kang ang ikalima amo ang RPN DYKB Bacolod Radyo Ronda nga nakakuha sang 1.30%. Gani ang Aksyon Radyo nagapasalamat gid sa tanan nga nagasalig sa amon sa pagdulong man sang balita sa dinman kamo nga parte sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Pilipinas kag bug-os nga kalibutan. Ini tanan hindi namon makuha kun wala man ang inyo pagsalig kag pagsuporta. Sa liwat madamo gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan ginaton ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguno nga balita national. Hindi pagproteksyonan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy matapos ang argumento sa Domingo sa Tarlac. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kabigon nga ordinaryo lamang nga kaso sang pagpatay ang natabo sa diin imbestigahan, pasakaan sang kaso ipaidalom sa trial. Kag pamatbatan si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuasca. Ginpasiguro ni Roque nga mangibabaw ang hustisya para sa pamilya ni Sonia Gregorio kag bata sini nga si Frank Anthony bangod sa mabakod nga ebidensya. Gintawag ni Interior Secretary Eduardo Año nga murder ang natabo nga shooting incident sa diin involvado ang pulis sa Paniki, Tarlac. Sunod kay Año, klaro sa video nga mga biktima nga sanday Sonia Rufino Gregorio kag iya bata nga si Frank Anthony Rufino Gregorio wala nagbato sa kay Police Senior Master Sergeant Jonel Nuasca. Sa baylo nakitaan sa video nga si Sonia ay nagahakos sa iya bata agud punggan ini nga makaatubang sa pulis. Una diri nagkadto si Nuasca sa balay sa mga biktima matapos nakabati sang pagsigabong tugas sang buga. Isa ka improvised cannon nga himo sa PVC pipes kag sa masumi ginausar sa pagsugalaw sa bag-ong tuig. Nagwa sa investigasyon nga nagkalalisay na sadto si Nuasca kag ang mga biktima mayangot sa issue sang right of way kag liwat nga nabuksan ini sang natabo ang komprontasyon. Sa dugang pangabalita national, ginpasigor ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 22 million kapinoy ang makabenepisyo sa COVID-19 vaccine sa COVAX sa 2021. Ang COVAX isa ka global collaboration sa mga manufacturer kag eksperto nga handom mapaayo ang development, production kag equitable access sa COVID-19 test, treatments kag vaccines. Suro kay Vergere nga matagan sa COVAX vaccine amo ang mga health workers. Sa nahibaluan, ang Pilipinas may 110 milyones ka populasyon. Sa katapusan nga balita national, nabato na sa Department of Interior and Local Government o kung DILG ang findings sang PNP. Angot sa ginalagar quarantine violations na Presidential Spokesman Harry Roque kag Senator Manny Pacquiao. Sunod kay Anyo, nagwa sa investigasyon nga wala sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 antes kag pagkatapos ng event sa Agoncillo, Batangas ng gintamungan ni Pacquiao apang naapektuhan ang physical distancing protocol sa nagpanawag ang senador sa stage samtang naghahatag sang mensahe rason ay ginpalipot na lamang event kay ginpapuli gilayon ang pumuluyo. Samtang nagwa man nga may 4 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga na-record
sa Bantayan Island, Cebu. Apang wala naman nagsaka pagkatapos ng event. Sa report sa PNP, wala nagkulang si Roque agud nga magpahanumdum sa publiko angod sa importansya sa minimum health standards. Apang bangod ng ulan, wala nasunod ang social distancing, rason gin pa kamaayo nga papulion na lamang ang mga tumalanaw. Ang findings ng PNP ginpaidalan pa sa karon sa review kagin pa siguro ni anyo sa publiko nga ang hensya padayon ipanumdum sa national LGU officials nga sundon ang health protocols agud mapunggan ang mahimo paglaptas sang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:20 uso. Detalye sa aton balita international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedeya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ano ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa ato. Kagaron sa ritana sa aton balita international, handa nga magpagbakuna sa tubang sang publiko si Canadian Prime Minister Justin Trudeau kung ang age line na sini ang sunod nga pagabakunahan. Suno kay Trudeau, sundon sini ang rekomendasyon sa public health experts agod dalayon nga pagkontrol sa COVID-19 sa nasambit nga pungsod. Sa madumduman nga sadtong Marso, nagpositibo sa virus ang asawa ni Trudeau, rason nga nagpaidalo man ini sa self-quarantine o kung nagpaidalo man sa self-quarantine ang Prime Minister. Kag sa atong balita sports, ginpa siguro sang Philippine Sports Commission o PSC nga mahatagan prioridad sa COVID-19 vaccine ang national team athletes. Sunod sa PSC, unahon nga mahatagan sang bakuna ang mga mag-intra sa international events sa 2021. Nagalaw naman si PSC Chairman William Ramirez nga pag-abot sa bulan sa Enero, maumpisa na nga mabakunahan ang madamo nga atleta. Kag sa aton balita entertainment, ginpanginwala sa aktor nga si Sanjo Marudo ang kuno-kuno nga nagaangot sa iya sa co-star nga aktres nga si Angelica Panganiban. Sa iya vlog, naga-istorya si Sanjo sa iya abyan nga si Yobs Azarcon angot sa issue. Kag ginklaro sini nga wala sang kamatuoran ang alegasyon nga may nagapatunga sa ila ni Panganiban. Suno kay Sanjo, mag-abyan gid lamang sila sang aktres kag mas nag-close lamang bangod sa lock-in taping nga ginpatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Desyembre 21, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,